Sa Good Vibes, chef nga nagahimo sang sarisa chips sa Banwa sang Isabela, ginpasidungan sang DTI. Nagaserbe siya nga inspirasyon sa magagmay nga mga negosyante. May report si Romeo Subaldo. Ini ang nagtrending nga produkto ni Chef May Selene Puentespina Resultay, ang founder kag owner sang Renzel's Food Products sa Banwa sang Isabela. Ining iya nga crispy sarisa chips, dahon sang sarisa, nga ginpa-crispy, pinaagi sa pag-deep fry kag pagbutang sang flavoring. Aksidente ang paghimo sang sini nga produkto. Namuno sang iya nga iloy nga ang dahon sang sarisa ang ginagamit sadto sa katigulangan nga bulong sa sakit sang tiyan. Gani, ginhimo niya ini nga chips. Nagtrending online ang iyang produkto kag naging sold out sa Negros Trade Fair. Kag sang sinigid lamang ginkilala siya sa Department of Trade and Industry bilang isa sa mga kapatid Mentor Me Growth Champions. Isa ka programa sa DTI nga pinaagi sa mentorship, ginabuligan ang mga magagmay nga mga negosyante nga mag-uswag. 23 nagapangita kami sang bag-o nga product para i-join namon sa contest sang Provincial Government of Negros Occidental. So nag-participate si Renzel's. So hambal sang akong iloy nga nang ang dahon na lang ko ng sarisa ang gamiton ko. So nakibot ko nga ang dahon sa sarisa kaya kinanglan ko ang bunga. So hambal ni nanay sa akon nga nang sang una kuno ginahimo ni siya nga bulong sang akon nga lola ginalaga kuno ini tapos ginagamit ila nga bulong sa sakit sang tiyan. Sa 430 ka mga nagpasakop sa kompetisyon, nagpili sang top 40, tub-tub, ginpapanaog sa top 10, kag isa siya sa mga nakasunod kag nagaisahanon nga taga Negros. Nasuguro niya ang iyang negosyo sa kantidad nga 150 pesos nga kapital sa paghimo sang pastillas. Tub-tub na himo niya ang toasted pastillas nga isa sa mga ginabaligya sa mga pasalubong centers. Handom niya nga makabulig hatag trabaho sa iya kasimanwa, makabulig konsumo sa local ingredients, kag mangin inspirasyon sa kasubong niya nga nagsugod sa gamay nga negosyo. Dream kid ni Renzel's amo nga makahatag sang local employment, ang aton nga pasanyugon, ang aton nga local ingredients, and at the same time matagaan oportunidad ang aton iban nga mga magagmay nga negosyante nga ma-inspire sila nga kung mag-start kita sa negosyo hindi kinahanglan nga dako-dako gid ang kapital naton. Gani panugyan niya sa mga parehos niya, hindi madulaan sa pag-asa. Padayon nga maghimakas kag mangayo sang bulig sa gobyerno pareho sang DTI nga amo nangin dako nga bulig para magdako pagid ang iyang negosyo. Naton sang aton nga determinasyon, pasensya, kapisan, kag of course, mapalapit kita sa aton nga gobyerno. So may mga government agencies kita nga katulad sang Department of Trade and Industry, DOST, ara ang aton provincial government, and also sa aton nga LGU diri sa amon. Subong nga tuig, malima na ka tuig ang iyang negosyo kag kada tuig nagaintra siya sa Negros Trade Fair para mapabugal pagid sa iban nga mga lugar ang produkto nga himo sa Negros. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.